isa lang ka lugar, may beach, kag, may lake. Pili ka lang kung diin mo gusto magpatawhay. Ini ang katuan ta sa sining episode. Amat-amat na nga nagababatsag ang mainit nga panahon. Gani, amat-amat na kita pangita sa mga lugar nga pwede makapabugnaw kay lapit na lang ang summer. Diri tanay sa lapit-lapit lang gawa. Diri sa may barangay San Juan sa Banwa sa Binalbagan, may tago nga lugar nga pwede makarelax. Sa pagwa mo sa hinigaran nga highway, malabyan ang Barangay Pilar. Sa unahan sini, may bangga pa right nga may signage. Pasulod diri, malabyan mo ang kahoy nga taytay kag pag-abot mo sa may Barangay San Juan proper. Malag-in ka lang sa barangay kag diretso na pasulod, maabtan mo ang ginatawag nila nga Linaw Beach Resort. Private property ini sang pamilya Yusay nga subunggin open for public. Ini ang ginbansagan sadto sampik sang pandemic bilang Little Siargao. Antes pa man niya nagdamo ang mga Siargao sa Negros sa kaytanan subong may mga lubig ginatawag na nga Siargao. Moving forward, gin-develop ang ini nga lugar para mas mangin convenient kag komportable para sa mga nagakadto diri. Mayara sang kantin nga pwede baklan sa pagkaon kag ilimnon. Mayara sa mga chichirya, pwede ka man kapasog basang baboy, kag any nga mga drink sa makahulubog man o kung hindi. May cottages nga well-maintained, kag ang shoreline sa beach matinlo. Hindi galong kay hindi overcrowded ang lugar. Suwabe lang ang pagpaliwa-liwa mo diri the whole day. Kung trip mo mag-overnight, pwede man magdala sang tent. May 30 pesos nga entrance kag depende sa kadakuon sa cottage ang renta diri. Sa piyak lang nga side sang baybay, may ara sang lake o kon ginatawag naton sa Hiligaynon nga Linaw. Pwede ka makapamuni-muni diri sa may linaw kay mayara sila sang balsa. Mabugnaw ang dapya sang hangin kag malinong. Pwede ka makapanghalu-halo samtang yara sa balsa. Shout out gali kay Ma'am Nika Yusay nga nagpadala sang halo-halo samon. Imagine, samtang gina-enjoy mo ang imo halo-halo, yari ka di nagasakay-sakay sa balsa.
So whether beach man o kung linaw ang trip mo, importante makapahuway kag makarelax. Ini ang gusto ta para makapahuway-huway man ta sa aton ginakasakuan sa kada adlaw. Kung gusto mo ya sa beach, pwede ka dito maligo sa may baybay. Kung gusto mo naman niya magpataway-tawhay diri sa may linaw, pwede sakay sa sini nga balsa. Bisan diin ka, importante, makarelax. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Grooming, i-follow mo yung Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kanyang Tripping Grooming!